4-piece nga niyo. Pistado! Mga members ang 4-piece plan mga pigado gikatama naton nga mga pumuloyo. Pistado! Pinanghatagan ni sila bitag 1 milyon kundi 680 man ka mga 80,000 man naton ka mga pumuluyo ang makatilaw. Pistado! 680 milyon ni mong. Pistado! No? Di kung panghatagan mo ni sila sang tag 1 milyon. Pistado! Di kung ni 680 man ka bilog ng mga tao ni makatilaw sang tag 1 milyon. Pistado! Kung tunga-tungaon pagid-abi. Di kung di mahimo sa nga doble. Pistado! Oh, ini nga December kundi, singgit ang mga pigado naton nga mga pumuluyo nga ang Disyembre namin ay maligaya. Pistado! Masayang masaya dahil meron kaming media milyon sa bulsa. Pistado! Lantawan nyo kung sino lang ang nakabulsa sinisang 680 milyon. Pistado! Mga kabistado, hindi lang na maghatag ng tangkulukoy nga taga DPWH. Pistado! Hindi sila maghatag sa mga papilis sa mga midyaman nga. Pistado! Once makita namon ini, ang mga papilis nga ini, sigurado gid kita. No? Number 1, pangitaon na to ng budget nga 680 milyon. Pistado! Missing ko wala bilin ang kahasubong. Pistado! Ang para sa project sang Ungka flyover nga 680 milyon mga kabistado. Pistado! Ipasiguro ko sa inyo nga kung buksan mo ang kaban, sang 680 milyon nga ini sang gobyerno nga dira nakapertineser, subong ang nabilin sa kaha, laban-laban, tanga nga bali pa ang TL nga isa kay basigin kauti pa sang taga DPWH nga mga tangkulukoy. Pistado! Abongin ang laban-laban. Pistado! Te? Bisa siguraduhon nyo? Pistado! Missing ko, wala na ni Belen. Pistado! Amo nang rason ko nga, Pistado! nga wala kita nakabate nga nagapamwersa si Mayor Jerry Tenyas. Pistado! Nagapamwersa si Governor Defensor. Pistado! Nagapamwersa si Congresswoman Jamjam Barunda. Pistado! Kag ang 5 pagid ka mga kongresista naton dire sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Pistado! Nga ang wala ini sila nagapamirsa. Kay sila ang may poder de. Pistado! Kay nga once mamirsa sila, Pistado! may posibilidad mga kabistado, no? Nga daw pareho lang nga ginamat-amat nila kagapos kag daw ginamat-amat nila nga ipapriso si Boy Tulog. Pistado! Boy Tulog, anong masabat mo? Ate mo gid na sigurong matabo kung pananglitan nga magtraidor sa ako nagakon nga mga tinawo. Pistado! Laban-laban. Pistado! Laban-laban si Boy Tulog. Pistado! Una-una nga maigo si Boy Tulog. Man nga, grabing pasikat ni Boy Tulog nga namin makon mo. Pistado! Tumanyo before sang kwan? Pistado! Before election, nagpaulo interviews Boy Tulog. Pistado! Paulo interviews Boy Tulog, mga kabistado. Pistado! Yung sila niya. Well, antes matapos ang aton ang Atong galalasik para laway ang maghambal. Pistado! antes matapos ang aton nga termino sa pagpangalagad sa sulod sang pila ka dekada sa gobyerno, mauntat kita sa pagpangalagad sa gobyerno sa pagserbisyo sa publiko, dalakuot bulsa sang tawo. Pistado! Madamo ako sang ginbilin nga mga proyekto diri sa aton sa bilog Pilipinas, silabi na gid diri sa Iloilo kay Ilonggo kita. Pistado! Nauna gid sila nga may 680 milyon kita nga ungka flyover. Pistado! Gindugangan naton sang dugang pagid nga flyover sa may Hibawan Norte sa distrito sang Mandurriao. May ara kita nga proyekto sa Balabag Pabiya ang flyover sa Giyapon. Pistado! Kag madugang pagid kita sa isa pagid ka flyover dira sa Uhong-Uhong sa barangay Kamaligda. Pistado! So, amo ina ang mapabugal ninyo sa inyo nga kasimanwa nga nagpangalagod sa pila ka dekada. Pistado!
amo nang rason kung nga bisan matapos na gakon nga termino kag matapos na gakon pagpangalagad sa gobyerno. Ang importante, may ligasiya kita nga ibilin. Pistado! Amo na ang mga proyekto. Wala pa gani ba na yun kay daw ginuntat ni Digong ang akong plano nga pagpatindog sang Taytay halin sa Iloilo pakadto sa Guimaras. Kag halin sa Guimaras pakadto sa Negros. Kay nahibaluan nga ang tanan nga kwarta nga proyekto para sa Sina nga proyekto gamiton naton tani ina sa eleksyon. Amo na kun nga ang natunugan ni Tatay Digong wala yagin padayon. Pistado! Na muna sa Pistado! Isa ina sa mga rason mga kabistado, no? Nga ginalantaw naton subong. Pistado! Kung nga wala nagahulag si Digo, wala gahulag mga kabistado si Jerry Triñas. Pistado! Wala gahulag si Arthur Defensor Jr. Pistado! Nga wala gahulag ang duha ka mga leader sa syudad kag probinsya. Pistado! Including the congressmen. Pistado! Nga wala ni sila gahululag, nga gahilipos ni sila mo ni kadako nga kontrobersyal. Pistado! Ang money involved mga kabistado is pila. Pila ang money involved? 680 million. Pistado! Nga tungod kay halos tanan sila maklaigo man di. Pistado! Ginapabugal nila ni mong, ginapasikat nila ni. Kabalo ka mo, this project, mga kabistado, ang nahimo ini, sadtong time pa, ni late President Benigno Noynoy Aquino, mga kabistado. Pistado! Sang kimpo ini ni Noynoy Aquino ang proyekto nga ini. Pistado! Kinpadayon lang ni Tatay Digong. Pistado! Pero ang budget, mga kabistado, Pistado! sang time pa ini ni Noynoy Aquino. Pistado! Ila ni proyekto sang mga dilawan. Pistado! That's why ang Iloilo City kag Iloilo Province Pistado! kilala ini sa bilog nga dilaw. Dumduman nyo? Pistado! Kasang ulihin nagpink na. Pistado! Di karon mga kabistado, amo ini nga mga proyekto nga dapat ginpatindog para sa aton para iniligasiya kung tani sang mga dilaw. Pistado! Ligasiya ini sang mga grupo sang una Nanday Noynoy Aquino. Pistado! Grupo Nanday Maruhas. Pistado! Grupo sang iban pagid ilabi na gid ni Boy Tulog. Pistado! Ilan ni grupo. So mga bata-bata ni Boy Tulog amo si Governor kag si Mayor. Pistado! Yan mo na rason kung nga gahililipos lang tawa mga sungad na blado may mga zipper. Pistado! Mati ka mo may kwan, mati ka mo may ang ilang mga sungad gangalanga. Pistado! Kita nyo bilang tawa nyo katuyo nyo abi tes kapitol abi. Pistado! Katuyo si Tihol lang tawa nyo mga sungad nila basi kung may mga zipper no basi gintahi ni. Pistado! Kay nga parte sa proyekto mga kabistado sang ato sini nga ungka flyover. Pistado! Kay pananglitan gani maipit ni si Kwan, si Daddy Pons, laban-laban gid. Kabay pa, gani ko sa bagay te halisang unang batasan ni Daddy Pons ni hindi niya traidor mo, no? Why niya batasan si Daddy Pons ang unang gakwan mong Pistado! gaskwil, no? Laban-laban sa lumon Daddy Pons ni para nga ma-save lang gid ang tanan-tanan. Pistado! Kay nga once nga hindi ni pagsalumon ni Daddy Pons, laban-laban may madisgrasya gid. Pistado! Basi kung wala madalahig si Boy Tulog sa kay Kwan. Pistado! Sa kay sino ganitong bahay itong Kwan ba to? Pistado! Ang babae ba itong amo to ang ginhalinan sang pagkapriso bala ni Kwan ni Bong Revilla kag ni Pistado! sino gani niyong isa si Kwan si Estrada bla Pistado! Jinggoy no dumduman nyo Pistado! sino gani ito saman ang babae bla to ang babae bla to Pistado! nga gahimo sa mga project nga wala project bla tapos gaagi ang kwarta sang mga
mga pork barrel sang mga senador. Pistado! Dumduman nyo to kung sino tong bahay. Sinapulis! Pistado! Kung wala ni madalahig, kay isang una ginlawag ni Pirmi ni Gaupod. Sinapulis, mga kabistado, pila ka bisis ko ni makita na sa Hotel de Rio upod sa Kayboy Tulog. Pistado! Gaupod-upod isa sa Kayboy Tulog, Pirmi sang una, Dres May del Rio. Pistado! Sinapulis kay ni. Kung wala ni siya madalahig, mga kabistado, si Boy Tulog, wala madalahig, sakay na pulis. Pistado! Base sa subong ni madisgrasya, madalahig ni siya. Pistado! Malabot kini siya, bisan tapos ng termino ya. Pistado! Man nga, dako-dako sang proyekto, 680 milyon ini. Pistado! Hindi nga gahilipos ang aton sini nga mga opisyal sa gobyerno. Pistado! Nga ang nagaparehimonong ni sila. Nga ang nagaparehimonong sila. Nga ang nagahilipos ni sila. Thank you so much sa kay Atty. Dan Cartagena. Siyang nagsugid sa akon nga sinapulis gali. Pistado! Thank you gid Atty. Dan ha. Pistado! Preparan mo da nga aton nga kwan ha. Si Tapi J na. Pistado! Amala si Tapi J niya may pagka napulis mga na. Pistado! Wala sa aton nga grupo ya si Tapi J mo ni sinapulis mo. Pistado! Mga kabistado, dumduman nyo, kung wala ni madalahig, kag wala ni madala, kag wala ni madalasdas, mga kabistado, si Boy Tulog, sakay na pulis ni. Pistado! Laban-laban diri sa sining sining 680 milyon nga ini. Pistado! Galing, amo na ganing hambal ko, no? Galing kay si Daddy Pons, wala ni sa batasan, pertik buot nga tawo ni. Pistado! Migo ko man eh, no? Pwerte ka buot nga tao ni. Way kagit sinikwaon. Way kagit sinikwaon siya. Way kagit ni buot silingon. Pistado! Inang tanan-tanan niya, migo niya ni Daddy Pons mong. Pistado! No? Iya niya tanan, migo yan eh. That's why, ako nagapati nga salumon ini ni Daddy Pons. Pistado! Galing kung salumon ni Daddy Pons, laban-laban, base kon isa sa mga pamaagi ini, nga atong sadto pa niya nga mga ganansya sa mga proyekto sang una nga ginapanghatag siya sa mga politiko. Pistado! Base bala mga kabistado kung sa isa lang kaiglap, babawi, gulpi, bla. Pistado! Isipan nyo, bla. Ang matabo sini, hindi na ni magpasugot ang mga pumuluyo. Pistado! Laban-laban, ralihan kamo sang pumuluyo kung padayonon ninyo ini nga proyekto nga hindi nyo pag-demolish kag mag-ilis bago. Pistado! Laban-laban ralihan kamo sang tao sini. Pistado! Man nga, lantawan nyo ba? Ako hindi man ko engineer. Ako hindi man ko eksperto nga arkitekto. Pero, bisan grade 1, section 51 lang ako, nakaintindi ako nga delikado ang inang tay-tay nga ina once nga padayonon mo kay man nga ginhatagan na kamo tsansa nga liwaton ini ka ginhatagan na kamo tsansa nga hatagan sa sang ginatawag naton nga disponer o kon disponiring kun sa mga gamit sa ngato sini nga mga Pinoy ya. Pistado! Panawag nila sini is disponiring. Pistado! Gindisponiran na, ginbutangan na tukod nga bakal. Pistado! Pagbutang sang tukod nga bakal, lantawan nyo kung anong natabo. Pistado! Hasta ang tukod nga bakal o kung still mga kabistado, nag-amat-amat hawod hasta nga nagasigig yapon osmod. Pistado! Sa malipot nga sugilanon, hindi madala sa disponiring, hindi madala sa tukod-tukod ang flyover nga ini. Pistado! Nga, kayman mga kabistado, isa sa mga ginalantaw diri, damo sang mga engineer kag mga eksperto nga naghambal diri. Pistado! Galing, hindi sila pwede mapang-interview. Pistado! Kaya ang sabat nila, no, unethical sa ila nga mga expert nga mga engineer. Pistado! Unethical sa ila nga maghambal sila dira nga ang ina nga proyekto may naga plastar kag may naga patigayon nga mga engineers man. Pistado! Masyado kuno ka-unethical sa ila once nga mag-intra sila dira, maghambal sila dira, magkomentaryo sila dira, unethical ina para sa ila. Pistado! Intindihan taman. Pero Pistado! kung istoryahon mo lang sila mga kabistado, kag hambalon,
Ang ila sini ginaplastar nga number 1 may failure sa ginatawag naton nga soil analysis. Pistado! Sang sining proyekto nga ini maghambal kita nga soil analysis bao daw engineer man ta ba? Pistado! Ikayan kita sinisang una sang kontrata nga sining ha. Amot ano tinapusa niya sila nga nagjagi kalagan-lagan mayor na. Pistado! Ti subong nga ma-engineer naman tanaya. Pistado! Ba daw engineer man ta subong ba? Maghambal kita mga kabistado nga soil analysis ang buot silingon nga ang tanan-tanan nga porsyon sang duta dira sa proyekto. Pistado! Ginakot-kot ina ka ginakwaan sang sampol. Pistado! Kot nga categorically kot gid bala hindi gabutang na sila sang tubo nga ginalubong dira sa idalom hasta nga malabot siya gid ang pinakadalom gid. Pistado! Then pagpasaka nila sina ginakuha nila ang duta, no? Pagkuha nila sang duta, amo na ang ginalaboratory nila ang duta. Pistado! Actually, ang duta nga ginakuha, ginalaboratory ginalaboratory test nila na. Pistado! Kaya ginalantaw kung ano nga klase sang duta nga to sa dalom. Pistado! Kung bala matiga, mahumok, balas-balason, inang laputyak, lutak, tanan. Pistado! Hindi bla mo na klase sa mga kwan, dalipi, batu-batuhon, o hindi bla mo na. Pistado! Dakal-dakal, amo na yung klase sang duta, ginalantaw na laboratory. Pistado! Karon, isa sa mga amigo ko naghambal nga engineer. Pistado! Ini siya mga kabistado, Pistado! ano gani nga klase sa mga engineer? Damo klase mga engineers, hindi bla? Pistado! Ini siya, no? Isa ka engineer kag may kwan man may mga kontraktor man. Pistado! Ang ambalya sa akon silinga pare, silinga laban-laban. Nya kun may soil analysis kid man sila kagin husto nila kagin tuod-tuod nila ang ilang nga soil analysis. Pistado! Sinya hindi ni matabo sa amo nga proyekto laban-laban. Pistado! Hindi ni mag-usmod. Siling niya ako nagapate, siling ko anong napatihan mo? Siling niya ako nagapate. Nga may posibilidad. Siling niya nga ginkalokalo nila ang soil analysis kinatamaran na sila magasto. Pistado! Dugang naman liwat gali nga kwan. Pistado! Hindi bala kung mag soil analysis ka may bayad man among. Pati gali inog bayad sa soil analysis kinlamon sa mga tunto nila. Pistado! Ta mo gilang na ina kun amo na gani hambal ko sa liko. Interviewon ta ka sila niya unethical. Pistado! Mga kapista siling ko sige. Ako na lang mahambal sa imo nga ginapanghambal bilang spokesperson mo lang ko abi, no? Or ang matabo sina nga siling kuti nagtuon ako anay sa imo. Nagpatudlo ako sa imo bilang isa ka engineer, no? Kuan mo ko, no? Lecturean mo ako, may kaangtanan siling ko, no? Parte sa mga engineering works, no? Buot silingon, maestro ta ka, ako lang anay imo estudyante. Pistado! Ti karon kay ang iyang estudyante nagapamahati sang maayad. Ti kundi na plastar ko man di. Anyway, wala man gani ko ga take note ginpasulod ko lang sa akon nga utok. Pistado! Kabalo ka ngambal sa akon nga amigo, sila nga pari mintras nga nagapamati ka masulod gina sa utok mo pero kung di ka mamati kag pabalaan mo hindi ka mag-concentrate. Pistado! Hindi gina magsulod. Pistado! Pareho siling mo sa imo kwan, no? Sa imo for example, may maid ikaw, no? Kung may maid ikaw, dapat tudluan mo sa insakto. Dapat ang tudlo mo pasudlon gid sang maid mo sa iya, no? Nga paminsaron ang imo nga tudlo kay dapat ang tudlo mo makasulod gid. Hindi bla? Pistado! Dapat tudluan mo sa insakto. Namo man na bla? Pistado! Sila isang migo ko. Pistado! Mga kabistado, amo nang hambal sa akon nga amigo nga engineer. Sila nga pare, sila nga laban-laban, no? Sila nga kung ginhimo nila, sila nga ang matuod-tuod nga soil analysis, laban-laban sila nga, wala ni mag-usmod. Pistado! Kay nga, number 1, ang dapat nga himuon, no? Kung mag-soil analysis ka, lubngan dito sang tubo, kaglantawon, gid ang pinakaminalo, mintras nga sige sang palpag mo sang pilute, no? Mintras nga sige ang palpag mo nga palpag, samtang nagasalop siya, pasalupa mo ginakayman nga abot silingon, puwerte pa na sa kahumok. Pistado! Hasta nga sa uli, nga hindi na siya magsalop, dra mo na
tungkadon kag pasakaon dayon. Pistado! Ilang tawon mo kung ano gitong pinakadalom niya nga porsyon nga hindi na magsalop ang imo nga gina pulpog da nga tubo. Pistado! Kag tapos amo na ginapaidalom pa na sa laboratory, gina-analysis, gina-analyze na tanan-tanan nga mga porsyon sang Pistado! sang mga duta nga nakuha mo to halin sa babaw pagkadto sa idalom. Pistado! Ibla mo gid man ng soil analysis, di? Pistado! Lisakon nga amigo nga engineer sila ano Pistado! Laban-laban pa rin sila pati sila ang soil analysis sila laban-laban pa rin. Pistado! Naging piki mo. Pistado! Pagkatapos pasibangda nila ang design. Pistado! Orionis ti garapon ni Santissima design kuno yung may problema ang design. Pistado! Ang una-una nga design giliwat nyo kag. Pistado! Hindi ba ang una nga design na steel ang dapat kay butang? Pistado! Kay kung steel mga kabistado, mas mamagaan ang steel ikumparar sa sining mga bato, balas bato o kung sa sining simento. Pistado! Mas mamagaan ang steel sang sa simento. Pistado! Ang una nga plano sinadira, steel tingaan nga ginhimo nyo simento. Pistado! Kung nagambal ka mo nga ang design may problema, ang taga Bureau of Design, taga DPWH man nagyapon. Pistado! Way man gyapon sang iban nga hanusanda, kundi sa gyapon nagapabilin ang taga DPWH man gyapon. Pistado! That's why ako ay kuya gabasol kay Daddy Pons. Wala gid ko gabasol kay Daddy Pons. Pistado! Ang nabasol ko lang kay Daddy Pons, nga ginsalom yan ni tanan-tanan. Pistado! Kali kayong batasan ni Daddy Pons, gani pwede kabuot. Pistado! Ang tanan-tanan migo mong. Pistado! Ang bali Daddy Pons ganahan, sila nga tanan-tanan, sila nga parimigo. Pistado! Sila nga ang kontra, sila nga aton, sila nga magdaog, sila nga migo. Ang mapirde, gali sila nga migo. Pistado! Sila magdaog, sila nga aton, tanan-tanan iya mong migo. Tamaran mangita, away. Tanan-tanan migo. Pistado! Ako na ang sala sa kay Daddy Pons. Pistado! Pero kung sa lumon ini tanan-tanan ni Daddy Pons mga kabistado, Pistado! laban-laban disgrasyagid. Base ang binilyon-bilyon yung income, base kon gulpi lang madula sang isa lang kapisok. Pistado! Kaya nga, number 1 mga kabistado, alang-alang mo ni karon nga kuhaan kahimuan pagiliwat budget. Pistado! 680 milyon, may isa kapulos, wala kapulos pumuluyo. Pistado! Pagkatapos another, makwa naman kita liwat dugang nga budget nga 680 milyon para nga ipakayos ang bago. Pistado! Ang 680 milyon nga to din na to yahaw. Pistado! Di ba? Hindi ka moayhan pagralihan sang tao. Hindi ka moayhan pagralihan sang aton nga mga pumuluyo. Pistado! Kung makahambal ang mga pumuluyo, ka makabatlo ang mga pumuluyo, nga ang 680 milyon na tunaw na, pagkatapos, ma-create ka mo sang dugang nga budget, nga 680 milyon pagidugang. Pistado! O basi kung maglabot na ng mga 800 milyon, kaya nagmahal naman mga materials. Pistado! Di ba? Pistado! Sino sina ang maabaga? Ang gobyerno gyapon? Ti ano na lang tuya karon ang kontraktor? Thank you na lang to yung kontraktor, kaya nakuha yan na iyang nga partida. Thank you na lang to ang mga involved nga mga tao sa sining nga proyekto, kaya nakuha na nila ila nga premyo, nakuha na nila yung ila partida. Pistado! Di kami nga mga pumuluyo, ano ya amon? Ano namon? Puknito namo na kag pang sipi-sipio namo na ang inang mga nagkara lubyok nga mga nagkalaosmod nga taytay na kagpang iton. Kung pwede na tanin na mapangit kag kaunon, hambalon ko na lang mga pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Pistado! Hagaron ko na lang ni sila tanan, dalik mo to, kadto tatos taytay. Pistado! Magsipok nito na may talikong litson na kay. Pistado! Tansig dala tanin pranggana, tagag pang sudlan tay. Galing kay, susperti katigana. Pistado! Ano kami, mapangit kami sila dira. Pistado! Ang galing mo papangiton da, mga tangkulukoy, nga mga taga DPWH. Pistado! Ang kontraktor kag ang mga politiko nga nagpatigayon sina. Pistado! Nga gahipos Jerry Triñas daw. Pistado! Gahipos si Gobernador Defensor daw. Pistado! Nga ang iban nga mga kongresista nagahililipos. Pistado! Kaprimonong kamo nga ganok mo. Pistado! Hadlok kamo sa kayboy tulog. Pistado! Pwede man sa pwistos mo. Pistado! Or siyempre
may utang kamo nga kabalaslan sa kayboy tulog. Pistado! Man nga siyang inyo nga big boss mong. Pistado! Amo na siyang sala. Kay gapadalagan kamo nga mga yuditang kulukoy kamo. Pistado! Sabi nga term kay daw hindi ni maintindihan sang Facebook. Pistado! Nahadlok kamo nga mga tangkulukoy kamo. Pistado! Kay nagpadalagan kamo, tapos, no? Ara si boss nyo, siya ginang ginapati nyo. Pistado! Kaya sabi nyo siya yung pinakahari sa bilog ng kalibutan dres Pilipinas. Pistado! Amo ng rason, kun nga bisan nagpalpak ang ini nga proyekto, wala kamo sa maginhimo kay nga Pistado! tungod kay may utang kamo kabalaslan sa kahit ang kulukoy nga si Boy Tulog. Pistado! Hindi ba? Pistado! Hindi sa konmigo niya, sino na pre si Boy Tulog man? Pistado! Lala kay Boy Tulog. Pistado! Si Boy Tulog, amo na sang permi ka katulog eh. Pistado! Kuragok. Pistado! Way ko gamit lang ngalan niya kay ba budlay na. Pistado! Kasi kwanta bla ba si may puder-puder pa rin sa siguro mo. Pistado! Boy Tulog lang. Pistado! May utang nga kabalaslan mga kabistado, no? Ang mayor sang syudad kag ang gobernador sa probinsya. May kabalaslan nga utang sa kay Boy Tulog. Pistado! Ang ini nga proyekto ginpatigayon ni Boy Tulog. Pistado! Ang ining mga opisyal sang gobyerno diri sa aton sa syudad kag probinsya. Pistado! Mansig malang ni sila, no? Kung ano to ang ginabato ni Boy Tulog, amo man ang ila. Pistado! Bisan pamangkuton mos Daddy Pons, di ba? Pistado! Galing amo na ganing hambal ko sa inyo Daddy Pons, no? Sa luomon niya ni tanan-tanan. Pistado! Hindi gid ni siya laban-laban, no? Magluwasan gid kun ipton gid sa tunutudo siguro eh. Pistado! Basi ko manggambar siya sigihan nyo. Iptan nyo gid ko tunutudo bla. Kay ipang wakal tagid kamo. Pistado! Why na sa batasan Daddy Pons tutuod lang. Why gid na iya sa batasan Daddy Pons? Pistado! Kung mga ara na sa batasan Daddy Pons, ang laban-laban ga dagod na sindutan latrasan subong sang mga politiko nga rin di hasta taga DPWH. Pistado! May mga batasan abi si Daddy Pons nga muna. Pistado! Laban-laban ka. Matyago bisan si Boy Tulog, sino hindi katulog matyago mo? Pistado! Matyago si Boy Tulog, hindi katulog. Pistado! Matyago daw ginang basi ko ni Hypo ang kilala nyo siguro, basi ko ni imbis nga taas blood sugar ya, basi bla kon Pistado! basi bla kon hubas blood sugar ya kon Pistado! panglitan yang pamatasan si Daddy Pons amo na mong Pistado! mga kabistado galing kay ako nagapatig kilala ko gid ni si Daddy Pons pertek buot nga tao ni way gid ni kag way gid ni Pistado! way gid ni siya nagapahamak sa iya nga mga amigo tanan-tanan nga mga amigo ya tanan-tanan makilala ya way gid ni siya gapahamak Pistado! daw siya lang gani ginapahamak subong sang taga DPWH kay sang mga politiko. Pistado! Kaya nga iya proyekto mong mga kabistado kita nyo Pistado! yan lantawa nyo kung ano ang plano nila kuno yan daw mati ko daw ga plano pa sila nga pagwaan liwat kuno bag-o nga budget no kag ipakay uliwat mo kanami sang huni sa mga tunto nila ba Pistado! siling sang akon nga kilala niya baw katingil ba Pistado! grabe nga mga term na sinyabaw katingil ba Pistado! kaya doon nagaplano pa yung subong ang DPWH Pistado! nga ang ilang nga plano mga kabistado nga pagwaan liwat kuno sang bag-o naman nga budget kag ipahimuan liwat sang bag-o naman taytay Pistado! di ang inang taytay nga inadira nga flyover ipakakas na sa tanan-tanan Pistado! tsamba ni sang migo namon Pistado! siling ko sakon nga migo lingko pare no engineer lingko siya siling ko pare kun pananglitan gani pare nga ipakakas bla siling ko ang kuana ang nang flyover nga bag-o na bla ang nag-usmod bla siling ko nga flyover bla ni Tangkulukoy Pistado! kukontakon mo tong migo mo pare nga eksperto magpangbugnot sina pare ha jadi pa mangumisyon ta Pistado!
Sila sa akong migo nga engineer sila pare. Yan nami pare, ya perti na sa pre eksperto na sa yabi mo, budlay-budlay na sila niya pang gabuton man nga bagong kayong dana. Pistado! Ya budlay na gabuton, sila puro may migo ko sila nga eksperto da. Sila nga sige lang, ya kay kun pananglitan nga Pistado! ipagabot na. Ikuanon ko lang na, no? Kung takon ko tong migo ko, no? Ya mangumisyon ta. Pistado! Magkambit man ta sini magamo sini magpangumisyon ba? Provide na espinsar ko. Pistado! Kaya kabistado, ang bala sa akong amigo, silingan pa rin niya may eksperto na sa nga muna mong... Pistado! Oh, te, lantawan niyo bala mga kabistado kung anong nga klase? Pistado! Hamakon mo, ipagabot ipakuha inaliwat, ibot silingon, idemolish. Pistado! Kay ako yan nagapati nga hindi na namapuslan ng taytay nga na. Hindi na yan mapuslan daw. Pistado! Waay sang mi isa kasalakyan nga maagi na da sa dalan nga ina, bisan pa nga maghambal ng taga DPWH nga mayan klase taytay na. Pistado! Hambal sa ngakon nga mga amigo nga mga driver, labay sila da niya gabahod-bawod. Pistado! Gabahod-bawod kini daga saot ka kuno mong salakyan mo, daw ga agi kuno sa kwan mong sa dagat. Pistado! Magsaka ka na sa una tong pagbukas kin bala. Magsaka ka na pag-agi mo, ang imo nga salakyan niya daw gakuan mo, daw gaagi ba sa balod na, no? Gabalod-balod niya po. Pistado! Siling ko hindi gali ni flyover ang ginhimo nila. Pistado! Ang ginhimo gali nila niya, inangkuan, ano gani na, ang ginhimo nila gali daw, wave, ano gani panawag sina? Pistado! Wave pool. Pistado! Sa swimming pool blang nga naga-wave. Pistado! Kabistado na magaligin mo ya sang taga-kwan, sang taga-DPWH. Pistado! Wave pool gali yung ilagin mo. Hindi gali kay kwan, hindi gali kay flyover. Pistado! Nami no, nga klase no. Te, mga kabistado, ako nagapasiguro gidya sa inyo, bisan ako mismo, hindi ko ya engineer, hindi ko ya architect, hindi ko ya eksperto, way gani ko ya tapos sa eskwela ko mo. Pistado! Mga kabistado, Pistado! pero nagapati ako nga inang flyover nga ina, hindi gid na ya mapuslan. Mintras nga pagyan lang na sang ginatawag nga mga disponiring, ay hindi na madala sa disponiring daw. Pistado! No, matyagan ni nalamisa nga butangan lang bris para magnami ingag hindi mag-uya-uya. Pistado! Lamisa gani butangan mo sang bris mga kabistado nga do hindi pa mapag-on uya-uya gyapon. Pistado! No, matyagan nyo sinaplong kuan nga butangan lang sang bris. Pistado! Taytay na ya mga kabistado, flyover na ya. Pistado! Hindi na ya madala sa disponiring, lantawan nyo gibutangan nila sa disponiring, ambal na takuro namon. Pistado! Ambal ni General Alpruto, no, sang DPWH niya tukuran lang na. Ya butangan ta bris na niya tukuran lang ang span. Pistado! Pagtukod may kabistado, dugay-dugay wala gani man si manahan, nag-usmod diwat kag nagtiko ang ila nga ginbutang nga tukod. Pistado! Mapuslan pa na. Nagapakita lang na nga hindi makasarang ang inyong nga tukod kay nga masyado kahumok mga kabistado ang ginbutangan sang inyo nga ining ginatawag nga foundation sang inyo nga inang haligi. Pistado! Ang foundation sang haligi, mga kabistado, mahumok ang iya nga ginatungtungan. Pistado! Sa malipot nga sugilanon, kung si Tatay Nilo pato atong in-interview sang Radyo Bistado, Pistado! nga siling niya may bungalog. Pistado! May bungalog. Pistado! Magamba kita nga bungalog mo silingon, daw danaw-danaw dito sa idalom. Pistado! Tubig ang sa idalom to. Bungalog ang panawag dito yung Tatay Nilo. Pistado! Silingan niya may bungalog na dal niya. Pulok lang ako katuig. Edad ko din ako gistar. Niya kita na niya may bungalog na da sang una. Pistado! Tabunan lang silingan sang kwan, sang Pistado! sang karsada, ginsiminto lang. Niya purus dalom niya sinan. Niya bungalog na da. Pistado! Ambal ka nga bungalog, magkabistado mo na sila tawag nga daw danaw-danaw, bla daw kumunoy. Pistado! Daw mo ng kalimbawa, ya daw kumunoy mga kabistado. Pistado! Pwerte ka kwan, pwerte ka humok kaduta, kag tubig diyan sa idalom yes na. Pistado! Kita nyo, nadiskubrihan pag anis ang Radyo Bistado,
Nga bisan way gaulan niya, gailig tubig to ya sa kwan. Gailig ya tubig to sa dalan. Pistado! Galusot sa may giri-giri sang kwan ba, sang dalan, sa may litik, sang dalan. Galusot tubig mong. Pistado! Kung siningon talong niya tubig. Mga kabistado. Pistado! Oh? Nabisto na sila. Pistado! Subong! Kay hindi na laban-laban mapuslan, gid. Pistado! Kung hindi mapuslan, ano ang himuon? Pistado! Rekomendasyon sang tanan kaghalos kalabanan, kakason ina, no? Idemolish ina ang taytay nga ina tanan-tanan, pagkatapos ilis bago, no? Demolish and rebuild, no? Sang bago. Karon, kung i-demolish ina ang pamangkot naton, mga kabistado, sino magasto? Ang gobyerno o kon ang kontraktor? Pistado! Amo ni Subong ang nalibugan sang ulon da dipons. Pistado! Sino ang magasto sa pagpademolish? Ang kontraktor o kon ang gobyerno, ang DPWH? Una nga pamangkot. Ikaduha nga pamangkot, mga kabistado, no? Sino ang magasto sa pag-rebuild o kung sa pagpahimo liwat sang bag-o? Pistado! Nga taytay, sinong magasto? Ang kontraktor o kung ang gobyerno? Pistado! Kung si, like for example, abi ang pagpadimulis, abi, no? Ihatag tabi sa kontraktor. Pagkatapos, ang pag-rebuild, ihatag pag sa kontraktor. Kung ako'y nadipon ni Kupsugot. Pistado! Ang balong ko si Daddy Pons, no, ganik mo da. 50% lang gani ako na tilawan, kaya 50% ara sa inyo, tanang itururungan yung mga tuntok mo. Pistado! Pagkatapos, sa 50% ang ginbili nyo sa akon, way ganik labot, 10% ang ganansya ko de. Pistado! Ibayad ko pa ni sa pagpadimulis ngayon, ubos gini, pati kapital ko, laban-laban siya niya, dalas-dason pagid ni. Pistado! Pagkatapos, ako pagid pagastuhon nyo pa rebuild sini. Di kundi butangan nyo na lang nga donated by Don Punso. Pistado! Hindi na pa ibutang na nga iyasang DPWH o kung iyasang gobyerno, Pistado! Butang nyo na nga, ining taytay, ining flyover, donated by Daddy Pons. Pistado! O, hindi ba? Kung si Daddy Pons pa ang pakayuhon nyo sina, kag ipa-rebuild nyo sina. Pistado! Now, like for example, mahambal abi karon ng gobyerno nga, sige, kami liwat mapagwa sang pundo, kag ipakayo da. Nugod. Pistado! Kami nga mga pumuluyo nga ordinaryo, hindi magpasugot. Pistado! Nga, ginusikan nyo na sang 680 milyon, pagkatapos madugang pagikamuliwat another 680 milyon, butang tabi mo managyapon ang gastuhon. Pistado! Kanami sa inyo magamo na nga sugid na. Mangimbitar ko akon ka mga NPA. Pistado! Kag mga RPA to, mga sinupagid daw, dalik mo! Ratraton tanang ning, yun ang di patulang klase ka DPWH ni. Pistado! Lahuya klase ni. Pistado! O hindi ba? Magamo na nga sugid daw, tinuntong. Di na, why na kami niya hostisya, magamo na. Pistado! O hindi ba? Why na niya hostisya? Lantawan nyo bala? Gintinantuhan nyo ang proyekto. Pagkatapos, anay karon kay liwaton, kay gidimulis kay liwaton. Budgetan nyo maliwat, kuha nyo maliwat budget sa gobyerno. Pistado! Tinuntong klase opisyo na sa din ng hostisya, magamo na. Pistado! Base kung inalsa kami amon, daway na kami amon. Pistado! Bising kuway kami sa may natilawan, da kamulang tanan nakatilaw nga mga yudikaka, kamuda pagkatapos subong. Pistado! Gastuhan nyo liwat, pagwaan nyo liwat pundo. Pistado! Tinunto ito, kung sining pasangakon, migo. Pistado! Kaya tinunto ito, Nami sa inyo ba? Pistado! Magamo na nga sugid ni, susmunyonis ni garapon. Pistado! Hindi niya yung saktong ubra nyo magamo sina. Pistado! Pasensya gid mga satos sini nga mga tagparamati, pero kung imo lang tawon, sino abi hindi mag-rebuild this na magamo naman? Pistado! Sobra-sobra na ng inyo yama kung 680 milyon gingranatsan nyo sa wala sang kapulos-pulos nga mga yudikaka kamo. Pistado! Nami sa inyo, no? Pistado! Uli si Grapon Santissima kamo kron pinang lubid tag makronay. Pistado! Kanami sa inyo ba? No?
dapat na Pistado! ato ang mga nagkomisyon na mo to ay ipabalik sa ilang kwarta. Ay, balik yung mga kwarta, ibalik yung mga yudikakak kamo. Oh? Pagkatapos pang prisuho ng mga yudikakak nila nga ni, kag tapos amo pagpakayos ang bagong taytay ni kay nga Pistado! nami sinyo ba? No? Inubos yung nakalamon nga lamon ng kwarta ng mga tangkulukoy kamo. Pistado! Oh, pagkatapos kami ang yung pagastuhon na maliwat nami sinyo no. Pistado! Hamako nyo ginhawa namon kapangabuhi sa sakto. Tudutuduhan nyo kami nga nga sukot sang amon nga mga tax. Gamay lang ganing hindi kami kasukot sang tax namon, multahan nyo kami. Pistado! O gamay lang ganing hindi kami kabayad sang amon nga mga tax ni, multahan nyo kami. Pistado! Mga pumuluyo naton nga nagabayad sila nga mga real property tax, hindi gani kabayad, multahan nyo. Pistado! Pagkatapos mga tunto kamo, gamiton nyo lang sa katuntuhan. Pistado! Malabot sinagin tunaw nyo lang ang kwarta sang kaban. Pistado! Nga kami amon nga mga pumuluyo, dihado. Pistado! Sa di ng ustisya, sinamagamo naman. Pistado! O, hindi ba? Oh. So, snami sinyo ba? Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa... oras man? Oras 12:41, nagliom. Daway ko ka batsyag ba? Pistado! Kanamit, abis ang isyo, parti sa, kuan mo, parti sa... inang, sa may flyover niyo mo. Pistado! Oh, mayo tani ko si Tatay Digong presidente subong gali kay wagid ga kuano. Pistado! Ko bati subong nga nagapagitang gila si President Bongbong Marcos. Anong tabo ni man? Pistado! Mga kabistado, ha? Oh, gapay mo no subong si President Bongbong Marcos. Pistado! Dugay-dugay kuan nato na. Siling sang akon nga migo dio. Iya pare. Yang ginakomentaryuhan mo sila nga magharay blood gani na tapos sagid sila Pistado! kay hindi man sila ma-high blood kay nga ginarekomendahan ko man na sila sang Iberian capsule. Pistado! O hindi bla? Iberian capsule man ginapalamon ko na sila sang Iberian capsule antes magkomentaryo. Pistado! Pampadula may kabistado sang high blood, no? Blood sugar, dula man, nagapabakod sang maskulo, nagapabakod sang aton nga lawas, dugo ta sirkulasyon mayo, nagaayo sang aton nga mga inang nagkalaguba nga cells. That's why ang cell regeneration amo ning kampiyon siya, nagapabakod sa atong atulan, kag ang labi kag labaw sa tanan ang ginahambal nila mga kabistado nga sa Iberian capsule, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang imo nga kalawasan nagapabilin nga Iberian. Amo ina mga kabistado ang gina-rekomendar ko gid sa inyo nga basta gani may problema kamo sa lawas nyo. Most especially when it comes to health issues, no? Ari ang Iberian capsule ang akon nga gina-rekomendar sa inyo. Ang Iberian capsule damo sang mga benepisyo nga mahatag sa inyong nga lawas, no? Number 1, ang ginatawag naton nga pagpapitik sang aton nga sentido para nga magnami ang electrical signal sang aton nga utok palibot sa bilog naton nga lawas. So kung nami ang nagakuan ini siya, nagabulig ini siya para sa mga palaminhod naton nga lawas, para sa nagapalaminhod naton nga mga maskulo, nagapalaminhod nga mga tiil, hawak, balikawang, kakunano pada, no? Ginapaayo niya ini, ginabuligan niya sa pagpaayo. Ang heart contractility o kung ginatawag naton nga pagpitik sang aton nga tigipusoon mga kabistado, nagabulig ini siya para sa pagpanami sang blood flow sang sa aton nga kalawasan mo silang flow sang dugo sa aton nga kalawasan. That's why nga kung buhi ang aton dugo, buhi man si Manoy. Amo ina ang isa pagid sang mahatag nga benepisyo sang Iberian capsule sa aton. Lisa pagid dire ang cell regeneration o kun ang pagpapali kag pagpaayo sang aton na damage nga mga cells o kun ginatawag nila nga body repair. Amo na sa kun nga ang ginatawag sa nga Iberian capsule, bangod kay edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan ang hulagya Iberian. Amo ina ang pinakadabes. Nagapadako sa mga maskulota, nagapanami sa aton nga mga tulan, nagapapag-on sa mga tulan ta, kag isa pagid ang akon nga marekomendar sa inyo ha. Ini mga kabistado ang nagabulig sa aton para sa pagpaniwang. O kung magaslim kita, no? Nagabulig siya sa pagpababa
burn sang aton nga fats para nga magapabilin nga sexy kita. Amo na nga gahambal kamo nga once mag-edad ka 40 pasaka, gatambok ka na nga gatambok, depende sa lawas mo eh. Kung active ka katama sa exercise kag tanan-tanan, plus naga-Everyoung capsule ka pareho sa akon, lantawang lawas ko. Edad ko 50, pero ang lawas ko maskulado. Daw si Gardo Versosa sa pelikula nga Machete. O inibla, tungod ina mga kabistado sa Everyoung capsule. Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang laton kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung. Bistado! Ayos sa mga gusto magbakal sang Everyoung capsule mga kabistado. Kadto kamo sa mga butika. Number 1 nga butika nga kadtuan nyo ang RMC pharmacy dira sa may Tagbak Terminal brad sa may Talipapa. May ngalan dira nga RMC pharmacy, may ara sila dira nga baligya sang Everyoung capsule. Kadto kamo to, no? Pinaka the best kag pinaka nami subong nga kapsula mo ni sang Everyoung capsule. Number 2, dira mga kabistado sa may Jasak pharmacy, dira sa may Haro, bla sa Haro Cathedral sa likoda, may baligya dira nga Everyoung capsule kag sa Socorro Drugstore, no? Sa may Socorro Drugstore, pwede ka mo kabakal dira sang Everyoung capsule. Sa mga iban nga mga butika nga gusto magbaligya, kag damo sa nagapangita dira nga wala pa sang Everyoung capsule, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Sa mga gusto man magbakal sang Everyoung capsule nga wala kamo sang baklan, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. Bistado! Ayos, Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang imo kalawasan, Everyoung. Bistado! Mahina ang tulan, Everyoung na yan. Bistado! Mahina si Manoy, Everyoung na yan. Bistado! May high blood, Everyoung na yan. Bistado! May problema sa blood sugar, taas ang blood sugar level, Everyoung na yan. Bistado! Kamu klase ba? Shout out na dugay-dugay ato sini nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpanglabo, pertik namo mga viewers to. Sa Kairon asabag nya husto daw mga apa na flyover nga nausmod, hay Diyos mio. Sa kay NJ Ngadmat Reref, tani kay iyan project, siya mauna imbestiga, galing ko na imbestigahan niya, daw pariho lang nga ginlampusan niya bato huluya. Wala sila magreklamo kay gana magreklamo kay busing nila daang maipit nan bistado ged, no? Siling ni Laila Altelio Hirotse, siling niya sinapulis na Bistado! amo gani likuway ni sa madala kay napulis pro diri sa flyover ni basi madalas das gini siya. Si Jory Arcio da sa kay Ami Daruka, si Paul sa Parcon, si Clemente A. Madarico Jr. Damo ka to kadumdum kay napulis ba? Bistado! Dumalaga ni senador na pulis do madaog pa. Sa kay Laila Altelio Hirotse sa barangay namon, may napulis man yun. Agali ka? Bistado! Kapangumisyon man, si Memia Lumibaw, si Abi Tauros, niya si Janet Napulis, Bistado! si Tiham Rone, niya sa iban nga lugar, pinangbitay na ina sila. Bistado! Laban gini, ganing iban gini sinaga-suicide na lang mong labi sa mga Japan. Bistado! Kaya mo kani sa klase ka kontrobersyal nga isyo. Gakadto na to sila sa kwan sa may
Fuji Mountain. Pagkatapos, dito na sila dayon ga suicide. Pistado! Sa Fuji Mountain dato sa dito sa may Japan. Pistado! Ga Harakiri na to sila dayon niya, no? Magamuna. Saka Yulina Arancilio Alcoren, mayang hapon, Jory Arcillo, hahaha, birada idol. Saka Verna Salvilla, Ami Daruca, siniya si Ruben Daruca, pagida, kay Ruby D. Villamusada, Peter Standarte, Yolanda Diamante, si sino pa? Iban pa ng mga viewers naton. Thank you so much. Shout out sa inyo talay kay Mercedes Malquerido, mayang hapon, kag sa kay Jonel Valdez. May ngapon man kag sino pang ibande ngaway naton mabasahan kay Romaldo ang gani man idol John si gani gani man sino pang ibande kay Mark Anthony Ofialda niya correction idol John Hanging Bridge Hanging Bridge ang ang sa Taytay ano man Pistado! ang diri hanging bridge sa dina sa do Taytay gid lang tong imuon di lang sa Gimaras. Kay Verna Salvillania ang sa aganan kuno idol nagabawod man hambal ni Trimanes. Pistado! Hindi lang kay gabawod kaangkat pa to. Sa kay sino pa Jojo Sidano daw bulutangog idol dugay na nga bulutangog eh. Pistado! Kay Erika Aligroda may ngapon kay Rob C. Dominguez. Mimi Ladua, Morning Idol, watching from Abu Dhabi. Kay sino pa? Kay Il Samo Palma, Hanging Bridge Kaligin Ubra ka di PWS dyan. Kag ang kontraktor Idol John. Pistado! Hanging Bridge. Kay Reynold Godilano, may ngapon man kay Gavin Frederick Angelias. Idol, amo na ginasiling nga tinunto ito. Pistado! Gani, kay May Casabuena, damay ngapon man, kay Ira C. AJ. Good morning, Sir John, watching here. Oman, Merry Christmas. Kay Jay Salazar, kay Steve Mula, Lode, siling ito, pa-shout out. Kay MC Michael, kay Michael, kay Holiera Riza Wandikbo. Niya kanami, kay Idol John, nagakuha Toyota kay Laila Teorio siya hahahan na pulis mayo ipanubya sa kayboy tulog. Pistado! Basigin balbal yaman naguro sa una. Pistado! Ang flyover nga nagabawod term isamo viewers daw hanging bridge kuno. Okay sige ayos wala sige. Pistado! Pan nga mga issues nga to pagkatakayan dugay-dugay balikon ta iban nga mga viewers na sa ato sini nga pagpangalagada no tani idol marali na ang mga pumuluyo hindi lang anay hulaton tang aksyon nila kay karon magrally tada karon. Pistado! Magrally tada karon nga way patagani kabalo sa ila nga mga base may mga solusyon pa man sila. Pistado! Kinanglan hindi ta magpadalos-dalos. Pagkita nato nga daw ay nagita mahimo kag daw tarbisiya gid nga daw kita gid pirmi ang nawad-an sang papay. Pistado! Kaway kita ya sang may mahimo bala amo na ang timpo nga dapat ipabalo naton sa ila ang aton sili nga hibubunot. Pistado! Hindi ba? Wala sige. Pero check na naton ang mga balita na kay information sino naka-standby naton nga mga reporters. Unahon naton check ang mga balita na kay information. Halin sa aton sini nga mga kabistadong reporters sa mga kabistado. Check naton una ang mga balita kag information be sinong una tanga pa-reporton man nahon tabi no mga report kay informasyon nagikan sa kay kabistadong si kabistadong Vincent Villano una okay si Joshua ra na daw ay ko kakita siya guro sako guro sa exam niya to no Sako exam niya. Sige. Unaon na to ng mga balita kag information na gikan sa kay kabistadong Vincent Villano mga kabistado. Ini may kang tanan sang gin report nga daw may shooting incident nga nagluntad dito sa may area sang sang Banwa sang Sara. Gin report nga daw patay gitong biktima. Gabari check naton ang mga development report may kang tanan sini nga balita mga kabistado. Pistado! Ang
akon ginalantaw subong nga page ano man iya sang bistado ni kun GCNL paglina John Kapulot News Live no. Yari na i-check na to na mga balita na kag information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano. Bistado! Kabistadong Vincent sa report may hapon. Go ahead. Then arrival ang mag-asawa sa gasakay sini sa motorsiklo sa Ginbungguan no sang isa ka pick up dira sa may bahin sa barangay Anuring sa Sara Iloilo sang kanilikdan nga adlaw sa Disyembre 10 sa 2022 no bali ang sakay sa sining motorsiklo kabisan ng John ang mag-asawa kag ang iya sining duha ka kabataan no ining 18 anyos kag ining 4 ka tuig nga sakay sa sining motorsiklo ang natabo diri kabisan ng John no sunod sa atong interview sa Radyo Bistado sang Radyo Bistado kay Police Lieutenant Colonel Norland Pirante ang hepe sang Sara Municipal Police Station ang aligasyon diri sang driver sang pick-up nga estrada kabisalong John nagasundanay ini sila sang motorsiklo kag may nasugata nga salakyan nga may tuman wala ka silaw nga suga kag sang pagalampuwas nila sa salakyan nakibot na lang ini sang nabungguan na sini ang ining motorsiklo nga ginasuga sundan no so nag-apply pa kunta ni sa nga brake ang driver apang ti nalabuot gid sini ang motorsiklo kag bangod sa tuman kabaskog nga impact kabisadong John tumabugid ang angkas sini kag ang aksidente pa sini nga nalasakan ang mag-asawa nga nakaagom sa mga pilas lawas kag patal gid ang igo sa ang pilas sini kabisadong John that's why sa pangdala ini sa may ining mag-asawa sa may bahin niya sa hospital again deklarar sang attending physician na dead on arrival no so ang mga biktima diri kabistadong John again kilala ang mga napatay balagan kilala kay Glenn Asong Pabriaga 44 anyos kasado isa ka construction worker kag amoy ni siya ang driver sang motorsiklo samtang asawa sini nga napatay man again kilala kay Rofer Asong 44 anyos kag ang ila sini nga kabataan ang ginkilala kay Diana Grace Asong 18 anyos kag ining minor de edad nga 4 ka tuig kabisadong John. So ang driver diri ang sang pick up ang ginkilala kay Leone Agsamusam 34 anyos kasado kag residente sang barangay Apilo Sara Iloilo no kahapon adlaw gin pasakaan ini sang kaso nga multiple homicide kag serious physical injury and damage of property ang suspect kabisadong John no sa karon ang ining suspect aton ang nakahunong na sa Sara Municipal Police Station kag ay mo nino gipasakaan na sang kaso kahapon adlaw kabisadong John. Okay, so anong motibo ko no sa investigasyon na inisyal sa aton nga mga pulis? Bali ang nalantaw nila di nga rason kabisadong John kay na bali may nasundan may nasugata bala ining driver sang pick up bali kasundan na ini sila sang motorsiklo kag ining pick up kabisadong John no so may nasugata sila nga salakyan nga tama bala ka silaw ang iya sining suga. So that's why nga siguro na kunan ang driver sang pick up na silawan sa pagilampuwas ang salakyan nga tong sugatan nila. So nakibot na lang ini sang nabungguan niya ining motorsiklo kag dito bangod sang tama gid ka baskog impact tumabog ining mga sakay niya kabisadong John ining 4 gid niya ka sakay sa motorsiklo kag malayan pa diri kay nalasakan niya gid ning mag-asawa bala kabisadong John amo ni gagin declare sang hospital or sa attending physician nga dead on arrival kabisadong John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Joshua, kabistadong Vincent. So far amo ni ang madulong naton nga report direkta sa may banwasang Sara Iloilo ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano Jr. Bistado! Kakasalaan ko man sila baga kalipat na ko sila ba. Bistado! Clario abi sila nga mga gwapo mo.
Pistado! Mga gwapuhon o mga kampiyon mag-re-report, no? I-check na ton ang dugang nga mga balita. Naka-standby gali si Kabisadong Joshua. Check na ton una mga report informasyon dugang nagikan sa kay Kabisadong Joshua Haka. Pistado! Standby man sa mga report nagikan kay Kabisadong Aaron Rifoyo. Pistado! May kang tanan sa sining isa ka tawo nga nagpanguryente kuno sang isda sa sapa. Murihon siguro po na sa puwan siya napatay. Pistado! Tabo siya ni man, siya na kuryente, siya kugalingon. Pistado! Check na to na karon ang mga detalye sa mga balita nagikan kay Kabistadong Aaron Rifoyo. Pistado! Naunta check mga balita nagikan kay Kabistadong Joshua Haka sa Sura Sarua sa bilog nga probinsya sang Capiz. Pistado! Kabistadong Joshua sa report may hapon. May nga po, nagkabista doon, John, no? Pilas sa magkatuway nga parte sa kalawasan, anang konsan tatlo ka mga persona matapos nagluntad nga paggabungguanay sa duha ka mga motorsiklo sa Barangay Lawaan, Kilometer 2, Rojas City, Kabista doon, John. Ginkilala mga biktima sa daya Andro Francisco, 21 anyos, driver sa Kawasaki Badja, residente sa Barangay Banica, kagal ang kasilya mo si Christian Arantes, 24 anyos, residente sa Barangay Nueve Ciudad. Sa separado nga motorsiklo ginkilala man ang driver kay Chimuel Francisco, residente sa Barangay Karataya, Panwas San Cuartero, Capiz, Kabista doon, John, temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Adininan na Sining Syudad. May baluan nga yara sa impluensya sa nakalubog din nun, si Chimuel, rason kagabagdanan nga tabo ang aksidente Kabista doon, no? Kaya kita nato na nagbungguan na inikay bangod ang isa ka motorsiklo amo ni si Chimuel Kabista doon, John. Binungguan sila ang isama niya ka motorsiklo, taga munyo nag-angkon sa kapilasan Kabista doon, John. Taga maswerte na lang ang ginadala ni Dense sigida sa malapit hospital Kabista doon, John. Oh, okay. Sige. So, ano pagid ang sitwasyon da ng mga balita da nga iban pagid sa may banwa sa syudad? Ang sitwasyon sa Tagawag Kabista doon, John, amo ni karon nga aton nga mabasagan sila nga matinion na medyo mainit diri, no? May araman kita nga pagduhong sang panahon ng aton nga ma-eksperensahan kada hapon Kabista doon, John. May eksperensahan diri sa Tagawag sa probinsya sang Capiz. Iban nga mga kabanuhanan diri sa probinsya sang Capiz Kabista doon, John, mga eksperyensya sa pag-ulan-ulan tagnyara sa pagbaha sa iban nga mga kabaranggayan Kabista doon, John. Okay. Sige. Salamat kid Kabisadong Joshua. So far, direct na report magikan din sa syudad sa Rojas sa pagpapatrol sa Bistadong Joshua Haka sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Pistado! Salamat kid sa report nga informasyon nagikan kay Kabisadong Joshua Haka. Pistado! Balita na tipon sa syudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. Sa sining nga mga tinion sa ilokita sa mga balita kag information nagikan naman sa kay Kabistadong Aaron Rifoyo. Ini may kang tanan may kabistado sa report kag informasyon nga inang may may nagpangisda kuno nagkadtong tao nga nagpangurinti sing isda sa sapa pagkatapos nasapuan na sila nga patay dito sa may area sa nga Barutak Viejo. Pistado! Kaya check na to na mga balita kag informasyon na gikan sa kay Kabistadong Aaron Rifoyo. Okay, garing ya cellphone guruan be. BBC. Oh, la liwaton ta. Oh. Okay. Ara. Okay. Okay, ari na mga kabistado, no? Check na to na mga balita na kag-informasyon na mga detalye sa mga balita upod kita kay Kabistadong Aaron Rifoyo. Kabistadong Aaron sa report, standby. Pistado! Kabistadong Aaron sa report, may hapon, go ahead. Yes, Kabisadong John Cagamodrino, ang isa ka lalaki nga nasa puwan siya, no, sa may barangay San Jeronimo, Barotakpio, kainasang alas 8 sang aga, Kabisadong John. Ini no natulupang dan ni Barangay Captain Alberto Valdibarona sang Barangay San Jeronimo, Barotakpio, kainasang alas 8:30 sang aga. No, ini nasa puwan siya sa may sapa nga wala na sang kabuhi Kabisadong John. Nagahilay na lang siya, no, sa dumay gamay nga bulubang lid kag malapit man mismo sa sapa ng ining lalaki naging kilala kay Febren Andario, 32 anyos, no, ang isa ka laborer kag residente man sang Barangay San Jeronimo, Kabisadong John.
no kag ini siya no ang may pilas ini siya sa may dahi no do gas lang. Doag siya sang sang kuol no do na latayan sa sang kuol. Kag ini siya ang gilayon niya gindala sa may tuwag siya Governor Neil dito Pas District Hospital sa nasambit ka munisipalidad apang naging-deklarar siya sang dead on arrival ni Dr. Nestor Verdugo sang attending physician sa Bistadong John. Oh, so magluwas sa pila sa iyang agtang nga ginapatihan ginkagat sang kuhol. Way naman sa sang mga nakita pagin nga iban nga mga patimaan nga may mga pilas pa sa iban nga mga porsyon sang lawas niya kabisadong Aaron. Yes, sa Kabisadong John, klaro gid kay na sang kita nagsigangot sa hepe sang Brotacbio Municipal Police Station kay Police Major Escalarga. Ang amulan nino, ang pilas niya sa ulo kag ginapatihan man nga siya ang nakadanlog siya kag nakurente mismo nga bitbit sining tuwag improvise nga ginakuryente ini sa may isda kag nakasigilanon man kay na si Sir Escalarga sa pamilya sini nga kahapon naghalin ini sa ilang nga puloy-an kag nagpadulong ini sa sapa no 500 metros gikan sa may balay nila sang siya ang nasapuan. So kibot na lang ang asawa sini Kabisadong John nga wala na makapauli ang iya nga bana kag iya nang kakibot sa subong nga aga nga nasapuan na lang ini nga wala sang kabuhi nga nagahamyangon sa may kilid man mismo sang sapa sa Bistadong John. Oh, ano ang mga na-recover sa tupad sang sining nasapuan nga bangkay Kabisadong Aaron? Okay, na-recover dere ang electric method of fishing device o kung nang ginapakuryente yung isa isda bala Kabisadong John. Okay. Sa iyang abaga, no? Dubali gina ni siya. Gina backpack ya? Backpack niya na. Amon discover Tapos dere ano na may battery? May battery sa likod? Yes, may battery ini Kabisadong John. Mangkuryente ini sa sang isda di para masiguray para pang-adapt nila sa iyang asawa. Tawag sa ilang malay dito. Kaya hindi basta-basta nga battery ang ginadala yan, hindi kay battery nga para lang niya sa mga radyo kundi battery niya sang salakyan gurong kargaya. Matubig pangadaan to mabasa tong area. Kuning suno kay Sir Escalarga, nakadalog siya. Kag may posibilidad nga nakuryente man mismo ang iyang kaugalingon Kabisadong John. Okay. So ang pamilya way na plano nga ipa-autopsy ang bangkay ni isang biktima? So para ang ginsiling man ni Sir Escalarga nga nakasugilanon sila sa pamilya titipil nga magpa-autopsy. Wala pa sang confirmation kung ituloy nila magpa-autopsy sa bangkay kasi ning sa natungdan Kabisadong John. Okay. Sige, salamat kit Kabistadong Aaron. Okay. Kag yari po ang Kabisadong John sa tubungan Iloilo naman niya. May nadakpan ang top 1 most wanted person ang kon municipal level sa may tubungan Iloilo nga 12 anyos na nagpapanago sa Northern Samar sa kaso nga rin Kabisadong John. Wow, pirti ha. Kaso ya rape ha? Oo. Kag amo ni kay nakipag-angot kita dito kay acting si Police Rodel Ohano. No, madinalago madugay-dugay naman ini ang ginapangita ining suspetsado. Kag wala naman ni ginihingadlan kag mismo ang biktima kay bangod kuno sensitibo man ini nga kaso. Kag nagaayo siya sa aton nga hindi ang pagpahingadlan Kabisadong John. Okay. Okay. Ini siya Kabisadong John. Ginhimo sini ang krimen sadtong tuig 2010 kag sang ginhimo niya sini gilayon siya naglupad o kun nalagyo dra sa may munisipalidad sang Bobon Northern Samar kag ginisyo sini ang iyang warrant of arrest sadtong tuig 2012 Kabistadong John. Okay, sige. Salamat kit Kabistadong Aaron. Maraming salamat Kabistadong John. Okay. Ekstromo sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Okay, Kabistadong John si Country sa may Banwa, mga balita gikan sa may munisipalidad sang Balbacdio kag Subungan
Iloilo. Ako naman si Kabistadong Aaron Rehoyo. Basta balita ang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa mga balita kay information nagikan kay Kabistadong Aaron Refuyo. Bistado! Ang mga kuan na balang mga video reports nga inyo makita sa ato sini nga Facebook page. Bistado! Amo na sa ang obra maestro ni Kabistadong Aaron Refuyo. Bistado! So, inang mga kuan bala mga video reports nga na muna inyo iya na sa maniobra, no? Amo na sa ang obra maestro ni Kabistadong Aaron Refuyo, mga kabistado. Bistado! Okay? So, sa sini nga mga tinong grabe nga kuano nag kuryente to. Bistado! Pertig kakusog sang kuryente yang hindi bala daw bisan galusom ganin sa tubig na pagkatapos panguryente mo hindi bala daw waay mana daw hindi man masyado gid na katama ka. Bistado! Sakit nga iya tiya pertig mo bag-og ro baterya to hay. Bistado! Ako nakadalin asa kag Bistado! may pilas kuno sa agtang to pero ang ginalantaw nila nga ang pilas sa agtang kinagat kuno tiya kakuhol. Bistado! So iban nga mga balita ka information nga nabatian nagikan kay Kabistadong Aaron Refuyo. Bistado! Ang builog na nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Vitalangs Capsule. Bistado! Ang Vitalangs Capsule mga kabistado maayo ini para sa aton nga baga. Bistado! Sa mga may problema sa baga da, mga manug panigarilyo, Bistado! mga mahilig mag-inom, mahilig magsigarilyo da. Bistado! Kag ang respiratory system amo ang may problema, gamit kita mga kabistado sang Vitalangs Capsule. Bistado! Vitalangs Capsule mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! Antes ka mo magamit sang Vitalangs Capsule para mag-ayo gid ang inyong nga mga asma, mag-ayo inyong nga mga COPD, mga TB kag kun iban pa nga mga problema sa lungs. Bistado! Kung sa baga naton untati na anay ang pagpanigarilyo. Bistado! Rekomendasyon sang Vitalangs Capsule bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! And of course, mga kabistado, this time, check na to na mga balita kag information. Nagika naman sa kay Kabistadong Bonnie Somblingo. Mga natipon nga mga balita kag information. Upod kita sa kay Kabistadong Bonnie Somblingo. Bistado! Sa sini nga mga tinion, mga kabistado. Bistado! Mga balita nga natipon ni Kabistadong Bonnie sa sini nga mga tinion. Bistado! Check na ton, Kabistadong Bonnie sa report. Standby! Bistado! Kabistadong Bonnie, mayong hapon, go ahead. May hapon na Kabistadong John, no? Takla alas 2 sa kabina sang Kagahon, isaya ka vehicular accident ang naglungtad dala sa may barangay Kubay, distrito Sangharo. O sa din na involved diri ang duwa ka salakyan, isa ka van kag motorsiklo Kabistadong John, no? Ang motorsiklo amo ini siya nagabunggo sa likod sang van ko sa din ang biktima ang ginkilala sa kay Junel Farcon. Ini siya ang residente sang Banwasang Kalino, Kabistadong John, no? Kung sabihin na nakaangkon ini sang kapilasan sa iyang ulo, agtang, no? Ining biktima pagkatapos naging dala ini sa ospital sa bulig man sang aton nga mga responder, no? Kabistadong John. Kung sabihin na ining biktima nakainom, no? So taknalas do sa akin na nagataboy ni residente pagkuha sa aton ng mga responder Kabistadong John, lipong ining biktima pagkatapos nga dali na nagdala sa ospital ang biktima Kabistadong John. Ko sabihin ang biktima ginatubuhan na subong Kabistadong John. Tugas ang pagdisgrasya nga niya dira sa may barangay Kubay sa distrito sang Haro. So para mo nini matulong natin nga balita diri sa may syudad sang Iloilo. Ako naman ninyong Kabistadong Bonnie Somblingo, basta balita kang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Bonnie Somblingo. Nakadala sa aton oras mga kabistado. 13 minutos na karigat sa launa. Kalampas dito sa aton nga oraso. Bistado! Shout out anay sa iba naton nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpangalagad, no, sa kay Flor de Lisa Misarua, kay Shirley Cabalfin. Okay. Lula Imang okay, bas parinte ko ni, no? Sa kay Romaldo ang dapat mag-antos gid ina sila sa ilang mga sala. Sa kay Kinyen ang Pavia Housing Project sadto waay gid to mapuslan. Subong flyover naman daw hinaboy talang ang kag
gintinuntuhan ang minilyon nga kwarta sang pumuluyo na gusto kagid kinyin. Sakay Romaldo ang tani magalabot pa sa 200 ang ila nga mga edad para nga wala na sila gahulat sa katigulangon. Buhi pa ila, ha. Si Michael, sinapulis niya sa amon niya, puwerte magmarites. Kay Laila Altelioy Rutse. Okay, nabasa ko na ni. Sige. So, iban pa nga mga mensahe, nagikan sa iban pa naton nga mga viewers, mga kabistado. No? Abi, check naton ang iban pa nga mga viewers na sa iban pa naton sa isa naton ka page, no, sa Radyo Bistado. Sa kay Feliciano Labrado sa Siarot. Siarot. Maying hapon kay F. Cormida, Sigmaruhan, Catalan, Jules Tagulimot, kay Diofel Villasis Pascual, Idol. Saan bibili ang Everyoung diri sa Cavite? Wow! Diyan sa Cavite, wala pang Everyoung dyan eh. Pero, kung meron kang kaibigan dito sa Iloilo or paryente or pamilya, pwede kang magpabili sa Socorro Drugstore o di kaya doon sa Jasak Pharmacy o pwedeng mag-message sa akin o pwede man doon sa sa RMC Pharmacy doon sa Tagbak or mag-message ka sa akin, no? Kung gusto mong bumili, pagkatapos i-package lang sa iyo diyan, ipa-deliver lang, no? Padala lang sa inyo diyan sa Cavite kasi wala pa tayong distributor. Wala pa tayong distributor diyan sa Cavite. Okay? Sakay sino pa? Sino pang ibanta nga mga viewers nga ready? Si Sarge Dober, no? Merry Christmas, Idol. Kay Alds Gimer. Boss, good PM. Shout out ko no hambal sang migo mo nga si Rodrigo Santillan sang Bacolod City. Oy. Kay migo naton Rodrigo Santillan da sang Bacolod City. May ngapon, shout out. Kay Yolanda Diamante, Idol, si Belgium. Ara sa Belgium si BBM. Amugani, dapat puli na disa. Sa kay Erika Alegro, Marilyn Matoliano, Jackie Sapanza, kay Dailin Gamuza, Sherwin Marco Wed, kay Julian Vilches. Good afternoon. Sir, please greet family Kizan sang Barangay Saisi. Barangay Saisi, man ha? Di na dapit man. Okay, sa kay Alamis Marcos, may hapon man, James Bernardo. May hapon kay sino pa, way na? Okay Thank you gid sa ato sini nga mga viewers sa John or sa Radyo Bistado naton sini nga mga viewers, no? Iban pa nga mga viewers sa GCNL o kon sa John Kapulot News Live. Sa kay Jay Salazar, kay Michael Holiera Riza Juan Dikbo. Niya kanami kay Idol John nagaka-dula kuno tuyo yaw. Kay sino pang way ta mabasahan di? Si Kinyen, kay way naman no, si Shirley Cabalfin, no. Sige, printianay taguro, no. Galing way ko kagi eskwela to sa may Ikadyos, way ko kagi eskwela sa Durog Elementary School, no. Sa kay Flor de Lisa Misarua, kay F. Cormida, Rosa L. Pungan, good afternoon sa tanan nga mga kabistado, kay sino pa, way na, Arnel Baldomero, kay Serge Duber, Merry Christmas, Teresa Gipo, sinya base, sino nakakita kuno sang baboy sa haro, nakabuhi dalalang sa police station, panawagan to, may nadula kuno nga baboy to sa haro, din dapit sa haro man, base bala kon pagpuli ya, base kon ang ibalik sa inyo, base bala tulan. O base bala kon hambalon nila nga tinihaw namon kay daw may ESF.
Shout out Idol John kung sino nakakita sang baboy nakabuhi sa Haro Plaza. Sa Haro Plaza nakabuhi. Sus kabay pa nga may makadakop. Kung sino makadakop na dulong nyo sa police station sa Haro kay Kanugon. Okay, si Gina Makuko, Idol, shout out sa Iloilo Terminal Market. Okay, kamusta mo da sa super? Ayos lang. Wala, sige Ipaliburdoy da, may ngapon lang, no? Ipaliburdoy da, no? Sa may Central Market, no? O sa may supermarket, gali. Okay? Sige. Sa dalawang alang na tiyempo, tadiri sa ato sila nga pagpangalagad sa mga lalaki nga daw may problema da sa inyo sining may mga problema sa erectile dysfunction, medyo manubo ang libido, pigado ang mga kabistado, gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, mga kabistado, may 3 ka mga ingrediente, ang maca, ang Cornea crassa kag ang Jatropha macrantha. Ini sila nga mga 3 gin-combined ini siya kasahi ini mga kabistado sang ginatawag nila nga Korean ginseng, Peruvian ginseng, Peruvian aphrodisiac kag Peruvian Viagra. Gintingob nga puwersa sang 3 para sa pagsulod sa puwersa sang Bravo. Kung mag-inom ka mo sini sang Bravo, mga kabistado, dapat twice a week lang. Kaya ang epekto sang Bravo, mga dagadalagan sa 3 tubtob 4 ka adlaw. Ang iya sini nga epekto lawas ta. Ang akon mga amigo nagamit sini sila nga pareha mo giman ang epekto sang Bravo, lingko ngaw. Nya makasagid lang ang short ko, nya garang ka. Siling ko mina gidman. Amo gidman na sa ang iya nga kwan nga amo gidman na siling kong iya nga epekto. So siling ko sige-sige lang kay magluwas sina, nagabulig pa ina sa pagpanami sang aton sini nga health, no, sa ato sining nga lawas, mga kabistado. Bravo Food Supplement Capsule for Men, bakla ninyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kag sa aton nga mga pumuluyo da sa gusto magpakayo sa ilang nga mga gadget, may problema kamo sa mga gadget nyo, nahulog sa tubig, naglangoy sa tubig, o nagkalahulog, nagkalawasdak, nagkalaguba, pati ang iyan nga mga screen bala ni. Lakip na ang inyong nga mga laptop kung mga inyo sini nga mga digital camera, dalalan ninyo sa GNG Gadget Repair. Ang GNG Gadget Repair ara sa may Cyber Zone area, 3rd floor sang SM City Iloilo, dira sa North Wing. GNG Repair or GNG Gadget Repair. Kadto kamo to ma-share kamo lagaw-lagaw kamo to. Ayos. O sige. Sa mga nagapangita pa kag sa mga gusto pagig nga magbakal sang Ever Young Capsule, mga kabistado, no, magapabilin kita nga hubin. Akon kita nyo itsura ko, abi nyo 30 pa lang ko, hindi si 50 na gani ko, no. So magapabilin nga yang ang aton kalawasan, edad ta lang ang nagatigulang. Amo na siya ang Ever Young Capsule, mga kabistado. Sa mga gusto magbakal sini kag magpakigangot dire, kuan na kamo, no? Pwede kamo ka bakal o pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Pwede na tiyempo, mga kabisado, diri sa ato sila nga pagpangalagad sa ngalan sang bilog nga puwersa sang Radio Bistado. Upod naton diri sa ato sila nga digital platform architect, kabistadong Richard Miribeles, ato siling mga reporters, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Bonnie Somblingo, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Aaron Ripoyo, kagupod man sa kay kabistadong Karisma Alagaw, with kabistadong Joel Abilay din ka na, baw daw ikaw report si kabistadong Joel Abilay, Bistado! Pili ko siyang Christmas ito skades ay. Bistado! Ako naman yung kabistado, John Alojado Kapurot, sa balita kag serbisyo publiko, Radio Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tion na sang pagpagod, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw ako kay Juda Pulot na, kay Idol John Kapulot, ang pagserbisyo makasigurado.